Kag sa Good Vibes, Bacolod LGU nag-set up sang co-working space sa BCGC para sa mga online workers kag virtual assistants. Magasugod sini nga gabi ang temporaryo nga co-working space sa Bacolod City Government Center nga makahatag sang libre nga internet sa 100 ka online workers kag virtual assistants. Sa media interview, ginpahayag ni City Administrator Mark Mayo nga ang co-working space maka-accommodate sang tub-tub isa ka gatos ka online workers lakip ng virtual assistants. Suno kay Mayo, magapahamtang ang mga telco companies sang internet connection sa BCGC agud masiguro nga may maayo nga signal ang mga magatrabaho diri. Labi na gid ang mga naga-istar sa lugar nga wala pa sang supply sang kuryente. Iga-plastar ang 60 ka non-voice workers sa lobby sang BCGC samtang 40 ka voice workers ipahamtang sa second floor. Ang operasyon sang temporary co-working space magasugod las 7 sang gabi tubtub las 6:30 sang aga lakip na ang weekends. Ginpahayag man ni Attorney Mayo nga may pre-registration nga ipatuman agud masiguro nga masarangan sang internet connection ang kadamuon sa mga online workers kag may guidelines man nga igapatuman online. Padayon man ang operasyon sang Youth Lounge sa Ayala Malls Capital Central halin las 10 sang aga tubtob las 6 sang gabi. May allocation dira kay may ara voice nga mga VAs, then may ara man non-voice. So ang voice we will have 40 slots for that. Diri ni sila sa second floor sa aton nga BCGC, and then ang non-voice 60 slots dira sila sa lobby. Okay. Now free internet, we will set up also tables and chairs para temporarily makatag kita bulig man sa aton yung mga online professionals